Ay, napatay gilis October 20, 2018 ang bana ko. Tapos pagka 2019, naglampas lang pista sa Haro 3. February 3, napatay man ang subang ko. Nalubong lang ang subang ko, mga pila pa, mga way guro masimanahan. Pagka March 20, sumunod naman ang manghod. Bali sumunod sila bla. Nagkilalahay kami ni attorney ni Joe III nga sing pagpangayo ko lang sa iya sa bulig. Lagi kami nagkilalahay. Kag ginbuligan niya kita ko. Pasalamat kami si Joe III na nagkadto di nakabulig ang iya nga ginhatag sa amon. Ako gidang ang kabalasdan gid siya nga impact para sa akon kay ginbuligan niyang kabuhi ko. Tabangan niya gid kuya. Amo na yung nambal gid siya nga hindi ko na sa malipatan. Mga adlaw sa ining katinion, ali kita sa pagbisita sa aton mga importanteng mga kaupod, mga ginatagaan naton gid sang atensyon nga mga persona kag gusto man naton mabalaan ang ilang mga ginahikot kag ginahimo sa subong kag ini tanan ginahatag naton sa aton nga mga televiewers, sa aton nga mga upod sa Facebook page naton para man makita ang ini nga mga aton pagbisitahan nga mga personalidad para gid sa inyo tanan-tanan. Ang ikaduwa ko, nagburubatyag na siya. Kung ginahaya pa rin subang ko. Rugabatyag na to sa Ted Garboy. Sila kabulik sa akong bisan mga bugas-bugas. Sudan. Okay na na kay siyempre sidecar lang sila. Bana ko ng kapamanday. Mandi mo na. Tapos kung wala sa may nagapamanday sa iya, kahimo sa patulang. Ang pagkatabo sa ako nga ginbuligan niya ko tungod sang ginkagat ako sang ido buang. Tatlo kami nang ginkagat. Ang isa patay. Ang isa ko patay kay ano to yan, may edad naman sa akin. Dito ko sa ospital, di amo na yun, nabalaan mo nga may glastuhan. Di, amo to, ideya na mo, nangayo ko naman sa barangay sang assistant nga mabuligan mo ko nila sa mga opisyalis sa barangay. Amo to pag nakalakat kami. Paglakat namon, agto kami sa isa ka, opisyal sang pensya sa gobyerno ta. Waay, amo to, kapaminsan ko nga kay Joe III kumakat to. Siya na nakabulig sa akon. Ospital pa namon ang subang ko. Pero wala gid. Bisan namon ka hibi. Way mangyapon. Pero wala gid kami kwarta ihatag. Temo to din. Pasalamat kami kay Joe III. Pasalamat ko nga nabatian ko blaster nga mapadalagan si Joe III sa congressman. Grabe kalipay ko. Kay siling ko dako ginabulig ni Joe III. Pag makita ko lang na iya litrato, napananaw ko dadayin kung paano yung kami buligan, sir mo. Ang tuloy-tuloy. Nalipay ako kag masuporta man ako, pati pamilya ko. Tungod ako man nabulig sa amon. Gusto ko siya sa personal para personal din niya magpasalamat kaya sir. Kaya dako ganyan nabulig niya sa amon. Siyempre masulisit naman gagmay-gagmay lang amo to din nga. Ay! Ay! Gahibi ko, gina-interview ko nila. Siling ko gusto ko makita sa personal si Joe III para personal magpasalamat. Nga salamat, sir, kita ko salamat, sir mo. Sunod-sunod kitang mga mahal ko nga nadulat ako, ikaw pinakabulig. Kung nara siya bisa tubang mo si Sir Attorney Joe, anong bal mo sa iyo? Okay about this question ko. Oh, now I meet again one of my beloved students. Oh. Plangga na ko na sila, plangga ko nila mo. Okay, ikaw makabalik ikaw. Plangga mo na sa ma'am?
Wow! This is a big surprise. Grabe.